kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Negros Occidental ang nagatransaksyon o kung naganegosar na sa karon sa national government bilang isa sa mga probinsya nga una makabakal sang bakuna kontra COVID-19. Si Anay Congressman Albi Benitez nga sa karon Consultant on Economic Affairs sa Negros Occidental nagsiling nga kung may kahadlok ang publiko sa bakuna, handa siya bilang pinakauna nga matagaan sini. Yaring report. Ang Negros Occidental ang mahimo mangin isa sa una nga mga probinsya nga makabakal sa vaccine kontra COVID-19. Ining sunod sa Consultant on Economic Affairs sa probinsya nga si Anay Congressman Albi Benitez. Nagapadayon pa ang ilang pagtransaksyon sa vaccine czar nga si Carlito Galvez Jr. Sunod kay Benitez, mayara na sa Memorandum of Agreement para sa pagbakal sa bakuna kag ila na ini nga ginatun-an sa karon. I have the agreement already. Nagpadala na sila ang team na Secretary Galvez some memorandum of agreement. So I will send this down to the province for further study. At the same time, it's also the same agreement to be used sa mga private sectors. So kita mismo, kami mismo from the private sector will also be interested in buying vaccines for people here. Sa apat ka mga bakuna nga available, malabutan pa bulan sa Setyembre nga makalabot sa Pilipinas ang iya ka Estados Unidos nga vaccine. Kung ang bakuna gikan China ang pilion sa gobyerno nasyonal, mahimo nga sa bulan sang Pebrero makalabot na ini sa Pilipinas. Nakahangop siya nga may kakulba ang kadamaan sa bakuna gikan sa China, pero siya mismo ang handa nga manginuna nga matagaan sang sini nga bakuna para makasiguro kung safe ini. Kung mauna ang Chinese vaccine, kag may doubt sila, I'm willing to be the first one to be vaccinated. And at this ko hatag o i-vaccinate ang mga bumulayo tadi or whoever they sa aton nga okay man. Iskin ako muna, ako yung ginipig nila na I don't mind. Dugang pa niya, kung ibase sa sistema sa national government, ang mga frontliners, senior citizens kag immunocompromised nga mga pumuluyo ang unahon nga tagaan sang bakuna. Ilan na istoryahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang iniga plano kag gina-finalize na lang sa karon ang tanan para matigayon ang transaksyon. Ang mga LGU ang sarang makabakal sa bakuna sa bulig sang gobyerno nasyonal kag pati na ang private sector.